Kag sa Good Vibes, Sinigayan Festival highlight sa Sagay City sa buwas na. Kabahin sa mga pa-contest amo ang kan-anay sang lechon. May report si Romeo Sobaldo. Kung may palubaan ay kaon sang lechon, mang hindi kaayhan. Isa ini sa pa-contest sa Pigstival sa 10th Livestock and Poultry Fair and Exhibit sang Sinigayan Festival sa Sagay City. Pero ang twist, wala nagagamit sang kamot samtang nagakaon sang lechon. Kag kun may tulan, iluat ulang. Kandaw alang-alang ang sulod sa tutulan, padalumbiman lang. May panit, may unod, kag may tambok sang lechon. Bata kag tigulang, game na game sa kan-anay. Siyempre, ang mabakas kag abilidaran sa paglamon sang lechon ang nagpangibabaw. Sunod sa City Veterinarian sang Sagay City nga si Dr. Modesto Joseph Canyonero, kabahin ang hog industry sa selebrasyon ilabi na nga humalin sa nag-igo ang African swine fever sa probinsya, nagapabilin sa gihapon nga ASF-free ang Sagay City. Reason to celebrate it siya. Kada mo na naganapabugal ginamon nga amon syudad is African swine fever free. At isa kami sa mga LGU man nga gina-look up man sa iba niya mga LGU because we are maintaining ang ASF-free nga status di sa Sagay. Isa lamang ini sa mga sinadya sa Sagay. Kung trip mo magpangompra sang nanari-sari nga mga produkto nga makitaan sa Sagay, may Bugay Sagay Village. Kung hilig mo naman ang artworks kag iban pa ka mga produkto sa mga artists ng Sagay, mayara man sang Dagway Sagay Arts and Culture Village. Kinitanan, sa higad lang sang highway sa tabok sang plaza makitaan. Sa kilid sang plaza, makita man ang newly renovated nga Sagay City Gymnasium kung sadiin, water-inspired ang iya sining architectural design. Kaag, buwas na, March 19, Martes nga adlaw, ang highlights sang kapistahan. Las 2 sa hapon, ang Sinigay sa Sagay saot para sa Dunang Manggad, kagang final performance masaksihan sa public plaza sang Sagay City. Isa ka syudad